Somebody said, when time is spent, eternity begins. Kung sa Ilonggo pa, kung nagamit ang tinion, ang eternidad, nagsugod na. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga translation sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsun nga host sa sinihatong programa ang Pagtuon Subong. Ari ang aton duwa ka mga masunson aton nga mga resource persons, mga kauturan nga ako nakibalo nga you have been blessed sa ila nga participation, sa ilang contribution in the past. Ang una na akong pakilala sa inyo si Engineer Frederick Linatan, isa siya ka electronic engineer, mga kauturan. Kag siya man ang aton nga head elder diri sa aton iglesia sa Central Philippine Adventist College Church. Isang man siya sa mga professor sa aton nga School of Engineering and Technology. Sir Engineer, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa aton na mga sumunod, pupud man kay Pastor Carado. Sa inyo tanan, kami nagatamyaw, kag nagapasalamat na nangin kaupod naton liwat sa ini na pagtuon sa katapusan naton na lesson sa sini na quarter. Kabay na madalom ang aton matun-an, kag ma-apply naton ang bilog na quarter kung paano naton ginapatubo ang aton na relasyon sa aton Ginoo. Yes, and that's correct. Kanami, sir, sa imong word gamit. Kabay pa madalom-dalom ang aton matun-an, mga kauturan. Ari na kita sa conclusion nga bahin sa aton nga leksyon sa sini nga quarter, growing in Christ. Ay kadua na akong pakilala sa inyo, mga kauturan. Pero may nagiging nyo sa makita. Si Pastor o Conductor Rafael Carado, isa siya ka-doctor of mission, mga kauturan. Siya ang aton nga head sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, Engineer, kag mayong adlaw man sa tanan naton no nga mga kauturan sa tibuok kalibutan, tanan nga mga makaintindi sang Ilonggo. I'm so happy nga naging kabahin ako no sa sini nga programa. Kag padayon naton ginahatod ang Ilonggo nga version sa aton nga leksyon. Yes, and that's correct, mga kauturan. Kabay pa nga sa padayon man kamo sa pag subscribe kag pagpadayon pagpamati, mga kauturan. Every week ara man kita sa K5 News FM. Kada alas 8:30 tubtob alas 9 sa gabi. Mabatian ini sa bilog ng Western Visayas diri sa Negros Island region, kag bisan pa sa Southern Mindanao, kag sa bilog ng kalibutan. Ato na naidoko ang aton mga ulo sa pagtuon. Sa siningation ginuyari kami nagapalapit sa imo. Nagatugyan, nagapasalamat to na best. Kag karon nagatugyan sini nga pagtuon kabay pa. Ang pinakamanami gid amon matunan right now in Jesus name. Amen. Amen. Sir Fred, ang aton sadsaran nga teksto. Ang ato na teksto sa sini na simana, sa lesson 13, makita ini sa naunang Juan, Kapitulo 3, versikulo 2 nga nagasiling, mga hinigugma, karon mga anak kita sang Dios. Wala pa mapahayag kun mangin ano kita. Apang nahibaluan ta, nga kun magpahayag siya, mangin kaangay kita niya. Kay makita ta siya, subong siya gid. And that's correct. Okay. Mga kauturan, Sir Fred and Pastor Rafi,
ang last week bala share him. Ang isa sa ako na pabilin sa akon understanding is host authority. Kay ginsugo kita mo, kay ginsugo kita sang Great Commission, lakat ka mo, pangwali, kag pamautismo, tudloan ninyo, kag pamautismo. Okay. Ang punto to nga ako nabilin nga natunan is that host authority was given. Okay. Was implemented. Sino otoridad ang nagsugo? Nati kabalo kita ang otoridad sa langit nga ginhatag sa anak. Okay? Both heaven and earth. Karon niya into eternity ang aton nga leksyon para sa Hunyo 20 tubtob Hunyo 27. Sir Fred, ang imo kay na unahon ta ka. Ang imo kay na ng siling ka nga ang aton leksyon sa sining quarter is growing in Christ. Ano bala ang aton nga na kutlo sa sining nga nuning quarter, and then we are now introduced sa walay katapusan. Madamo kita na natun-an, no? Ang isa ko na doon na significant ko gid, ang especially ang lesson 1 bala na dapat mausisa naton ang aton kaugalingon, the reality check. Kay dra na magasugod kung nagakabala ka kita sang aton na kondisyon, nagatudlo ina sa pagkakinanglan naton sa aton Ginoo. So isa ina na do na particular gid na ako na natun-an kag sa madamo na mga beses ini nagapakita man ang aton na lesson na ang Diyos mismo ang nag-initiate para mangin kaupod niya kita sa tunga sa aton mga pagkakulang. Siya ang nagapuno. So gusto niya gid yan na mangin kaupod kita sa walay katubtuban kag amo ni ang aton tigulo sa sinin na siman. Doc Raf, ang akon isa nga nakita man nga sa aton nga pagtubo kay Kristo, it is not just that there. Ang Ginoo may saad nga kung kita magtubo sa iya, there will be rewards, there will be good things that will happen to us. Yes, Doc. Ang akon kung i-connect sa kinatibukan na lesson, siyempre ang pagtubo hindi siya naga-end up sa tubo lang. Sa harvest gid. Amo nang akon nga nakita nga sa sining election subong nga semana, mag-end up gid kita nga may May mapuslan. mapuslan gid Mapuslanon. mapuslan ang pagtubo. Tanan nga mga abono nga ginbutang para lang gid nga magtubo kag magdako. Importante at the end maapil sa harvest kag padulong sa langit ang padulong. Yeah. In the idea of growing bala. Yes. Ti magtanom ka matubo gid man na. May matubo. Pero ti hindi lang until tubo. You have to harvest. Ang karon nga semana amo ning aton tunan. What will be the result? Okay. Yeah. Living today. May mga signs of fulfillment, mga signs nga nahitabo. Yes, Doc Rap, unahon ikaw. Ano ang aton nga masidingan diri sa Sunday? Living today. Ang aton nga pangabuhi karon, aton pagpuyo karon. What is the significance about it? So kung aton lang taon aton leksyon no mga kauturan subong nga semana do medyo practical lang gid siya Gani, tungod kay kung aton lang taon ang aton nga adlaw-adlaw nga cycle sang kinabuhi mabugtaw sa aga, makaon, matulog, magaro. Pero makambal ka nga ano pagid bala ang bag-o sini. Ano pagid bala kag samtang nagapadayon ang aton nga kabuhi, makita taman nga daw may ara katapusan ang mga butang kay ti makita naton nga nagaka-laya na aton mga buhok, nagaputi na aton mga buhok daw pero amo na siling bala nga aton makita ang mga sinyalis no sa aton palibot kag sumala ni Kristo sa Mateo 24 iyan na ni gin panghambal tanan man nga mga nagakatabo sa aton nga kalibutan. May mga signs nga malapit na lang gid ang gintagna sang Dios, ginhambal sang Dios nga mabalik siya. Kag amo ni ang hambal sa aton leksyon nga malayo man o kun manugay mataas man aton kinabuhi o kun nubo
ang importante aware kita that this world og ini nga kinabuhi one day will end up kag matabo gid ang ginsaad sa Biblia. Yeah. Dok Rap, sakyan ko namin sa imo punto karon nga ang life bala makaon kita, matulog, mamata, matrabaho, mapauli. Daw cycle bala. Pero amo na siya nga kung wala kita sang ginapaabot, ina nga cycle, maabot kita pa nga matakan ka. Oo. Yeah. But because of God's promise of eternal life, of heaven, daw ina nga cycle naton, daw nagahatag sa aton sang life to go on. Sang sa wala gid ka nga amo lamang gyapon ta. Yeah. In general. Amo man na bilang Adventista no, do dako ang ato na responsibilidad bala sa pagpahanumdum sini. Kay kun why hindi kita mag-participate to share the coming of Christ, mangin amo to, cycle lang gid na do wala ending, but as we preach na of His coming, na mangin kaupod kita niya sa walay katubtuban, diri ma-change ang aton nga perspective mo na may palabuton kita gali. Kag isa ko man na nakita, Pastor, ang sa title bla nato na Into Eternity, gintan ako ang definition sang eternity, endless, wala sang ginsugudan, kag wala sang katapusan. Ang akon perception sa una na kung mag-abot ni si Kristo, dira masugod ang eternal life. So sa ini, kung bakukon wala, hindi gali iyan na time na nagsugod, kiti wala gani kinsuguran. So how can we say na pag-abot sina na time da pa lang masugod ang eternity? That's why ang title nakita ko into, meaning ang presensya sa Ginoo yan nagakaboy, wala siya katapusan. Pero kita pagkahulog naton sa sala na utod ina na pribilehiyo. Pero after we sin, God is trying to revive sinang kabuhi na ginhatag na sa aton na to live eternally. So that's why ang aton na mga lesson subong na to grow with Him para mapasag-uli kita sa pagkabuhi sa sina na walay katubtuban. So madamo man na ma-observe naton sa mga katawhan bala na basi isa man na naton na mga eksperyensya kisa gapabot kita sa mga dalagko na butang na matadlong ko kung mag-amo na ni labi na gid kitabla na nagatuon sang katapusan o propesiya na dug ginabantayan naton kung lapit na amo ni mga talandaan close of probation ta matutom na kay close of probation na pero amo ning lesson naton dako na factor ang pagkabuhi naton sa matag adlaw na magadulong sa aton sina. Yes, and that's correct. Kanami to sang punto mo, sir, nga kag si Doc Rap na mensionar mo nga ining aton nga life is daw cycle lang. Kag ti wala ta kabalo how long. But the point is ang aton kabuhi is short. So amo na siya. So that's why we have to prepare right now. We have to be serious right now because even though nga hindi pa mapatay na lang kita way pakabot ng Ginoo, that's not the question. That's not the problem. Ang aton yang concern is our life right now. Labi na sa amon ng mga senior na ginaisip na. Do you have some more, Doc Ram? So muna nga kinahanglan magkaiti although cycle ang kinabuhi pero may padulungan. May palabuton. May palabuton. Sumala sa Biblia. Sa aton niya, sa aton nga kabuhi abi natural ang ginapaabot abi si kamatayon. Ang pagbalik ni Kristo. Yes. Amo ni ang nagahatag sa aton actually inspiration. Exciting. It's kinabuhi kita sa cycle sa life. Yeah. Kung wala ni siguro kung sa eskwela pa, sige lang ka eskwela, way graduation. Daway ka sang paaboton, daway ka sang pakantuan. Daway ka magabal, saan pa ko magseryoso. So aton leksyon nagambal nga tungod sang palaaboton, tungod sang propesiya nga or magaabot nga pagkari ni Jesus o kung kamatayon, ini nagadulong sa aton nga maging seryoso sa aton nga kinabuhi kag kinahanglan aton nga lig-unon ano na sa Ilonggo gid lig-unon ang aton nga relasyon dira sa Ginoo regardless kung bata pa ta o kung gulang na ta kung ano kay sometimes amo tagambal engineer nga maseryoso lang ta kung gulang na ta maseryoso lang ta kung lapit na kita na tundo nagakalitabo na gid no
But our time today is a time for us to be serious. Yeah. Amo bala na dokrap no kada Sabado bala. Pamisita sa mga simbahan. Ti ina ng mga tao ang maaton makita every Sabat. Yes, yes. Hasta kan sumunggulang na gadukoy-dukoy na aral lang gyapon na ti kung hindi ka na serious, mandulaan ka na, sang kwan matakan ka na. Oh. Yeah, but because of our hope, ang isa sa mga nanami ako may isa ka pastor nga nagwali nga if there is an assurance, there is a promise that God will really fulfill is His second coming. Amo gina. Ti amo lang na naghatag sa aton sang kabuhi to hang on. Ada kada semana kada Sabado ara ta simbahan mo lang mangyapon support on, but yet a lot had remained faithful because of that hope. Sir, Monday finally face to face. So amo ning hope na to no. Oo. Dako na to na ginapaabot na sa pagbalik ni Kristo makita naton siya nawong sa nawong. Ginbalikan ko gamay kung kita gintuga sa iya dagway, no, sa iya imahen. After mga 6,000 years na kita, no? And ang katawhan nahulog na sa sala. Nga kung pamangkot lang aton bla imahen, ara pa bala ang image sang Ginoo sa aton kabuot, sa kabuhi naton because of sin, pero we know na ang Ginoo gusto ya gina-revive. And when He comes, no, biskan gamay na, may ara gyapon na makita na sa ako na pagpati na may dagway kita, ang kuno niya kita bilang inanak niya. Kay kung hindi na tsura mo, hindi ka masiling na bata ko ni, kay dulain man ni. No, basi anak na ni siya sang tiyak, hindi ni anak sang Diyos. So, dra naton makita na isa ka dako nga excitement ang pagpaabot naton na makita naton si Ginoong Hesus. Gani sa ambahan nagasiling na wala na what a day that will be. So matahom na sa ina nation na mag-abot isa kadako na kalipay nato na makita na nato ng aton ng Ginoo manluluwas na sa tunga sa atong pagkasalawayon, He is faithful to forgive us, at now we can see Him face to face. Doc Ralph. May ara a popular nga title sa mga wali o ano, lest we forget. Lest we forget. Lest we forget. Kag manumduman ko tong isa ka ano ba ka kung mangkuton ko no ko ka ikaw kung tagadiin ka kinanglan ang aton kuno nga isabat is kung mangkuton ka diin ang residence mo amo na sipak ang imo nga residence pero kung diin kuno ang imo nga heart ang tawag kuno sina domicile hindi residence. So, ang Biblia naghambal, aton leksyon naghambal nga, basi kung sa aton nga ginahimo kada adlaw, malipatan ta nga tagalangit kita. Yes. Kanang ang aton nga domicile is heaven. Kung where our heart belongs. No? Sa human side, para sa akon, subong aribidi ang residence ko sa Murcia. Pero sa human side kuya ang akon domicile Mindanao kay atuya ang akon nga ano mo akon nga pamilya akon nga mga utod mga dito kay nagtubuan sang dito ko nagtubuan sang buot so mo nang domicile ko pero ginbalik sang author mo sa siguran nga ang aton domicile yan sa langit so lest we forget ba nga malimtan ta ba nga sa kabisi sa aton or sa kanami isang sitwasyon ta malipatan ta ang nga tagalangit ka rito. Yes, so nadumduman ko bala ang mga asawa ng pastor. May sila, may meeting sila. And then ang isa sa mga lecturer nag-emphasize. Nga remember, you are not your own. Ginadala mo ang ngala, ang pilido sa imubana. That's why hindi mo na amusingan, hindi mo na higkuan. You preserve that name. Di kita may name kita. Christ ang aton nga, si Kristo ang aton ginadala. That's why hindi nato na amusingan, hindi aton na i-preserve aton na siya ipakita. And then finally face to face. Hindi na kay virtual ang engineer. Yeah, amon ang aton nga one day gid sa sine bala nga kanami isang sine isa
sang Ten Commandments, may isa ka portion to, engineer. Nga ang tigulang nga nagatrabaho, ginahanot siya sang Egyptian. Nga ilang, nagatanaw siya. Lord, when I can see your face, nga all of this will be ended na. Ini nga among kabudlayan. So, nagapaabot siya, napatay lang ito siya, has never seen. Wala siya kakita freedom because he was looking for freedom. Theologically, abi pastor, tungod sa sala, no? Amo nangari kita diri. Hindi kita kakita sang Diyos face to face. Amo na nga isa sa mga saad gid sa Ginoo nga once madula ang sala pagkari ni Jesus Christ, pagkadula sang sala mabalik ang ginatawag nga face to face na gid ang istorya ta sa Ginoo, ang pagpakig-upod ta sa Ginoo in which amo ni ang nadula sa dira nga si Adan kag si Eva nakasala. But in the beginning, ara ni mo nang gyambal nga we are ara kita face to face gid ya ang original naton nga pagpakig istorya kag pakig-upod sa Dios. Doc, ang imo magulang nga bata, si Lyra sa EUP Eskwela. Yes. Dugay ka mo sa magitanay. And then may mga appointed time nga maabot siya. Excited ka gid. Oh, of course. Yeah. Ganda mo na ang preparon because you want to see your child, your daughter, face to face. Amo man na mga kauturan sa Ginoo. I hope nga we have that desire to see our loved ones. In general, the bride Tuesday. Pagdiri, ginpaangay kita. Ang katawan sa Diyos, ginpaangay sa kangay isang isa kasawa. No? Hindi, a bride, di mga term na di, na wapa kayo. Hindi lang yan na mga asawa na sa subong lahi, well prepared kung sa aton pa, that mangin kaangay kita sa tubangan ni Kristo. That when He return, He will meet His bride. Ang ano ba lang appearance naton when we meet the bridegroom si Ginoong Jesus. Amo to do no ma-relate ko ang dagway naton ba do may kaanggit pa sa iya na makilalaan niya kita na iya kita. So the bride here na mabasa naton man sa bugna ginatawag di siya the wife of the lamb. Kag amo ni ang may isa man din na identifier na gintawag ni siya na New Jerusalem. In general, do gina-refer ni siya sa kabugusan sa katawhan sang Ginoo. Kag ini sila pinasahi, no? They are precious in His sight. Do ginkaangay ni sila sa mga precious stones. May imagery man ni siya gani na kaangay sa kay Adan kag kay Eva. Then it is now Christ and His church. Sa kitanay nila sa example mo pastor for more than 6,000 years. Kung kita gani mga diri lang sa kalibutan 5 years, 10 years, grabe nang idlaw naton for more than that. It's not na time. Are we not excited to see? Yeah. Although because sa sala na experience naton. No, kita yan na nagkabuhi na kita subong sa sala kung sila ni Adan yan nagkakita sa Ginoo face to face. Siguro they grabing ila excited makita liwat kita way kita kakita diretso mo. So ano ba lang ato na nakaimtangan sina. So it is when the time na kun kita masapuan sa pagbalik ni Kristo, mangin kaangay kita sang asawa na mahamuyaon anong na term na beautiful in His sight. Yeah. Sa pagbalik ni Ginoong Jesus. Yes. Tanan kita nakagi sang pagpakasal. Yeah, before sa aton specified date sa atong kasal, months before that, grabe ang aton nga mga preparasyon. Yeah. Na tidaw mo ba ni siya? Yes. The day will come, the bride comes. Ang kasal na ara na. So ang aton preparation is much important. Yes, no? No, nambal ko na ni sa una diri, Pastor. Nga, naintindihan ko ang John 14:1-3 in the context of marriage ba lang. Kay ang marriage sa New Testament, sa time ni Jesus Christ, duha ka bisis matabo. Una, ang among ginatawag nga betrothal. Amo na nga pamalahi. Amo na nga time, pero ang ilaya pamalahi sa una, legal na. Kasahad doon na kamuya. Once mapamalayan ka, legal na. Okay na.
tagaan ka sang singsing. Tapos ang singsing may ara na siya ang ilang sa original wala nilang gid. May ara na siya nga design nga balay. Amo na nga ang promise gali sa John 14:1-3 in my father's house makadto siya malakat siya kay mahimo siya balay. May mo sa balay. Oh, muna nga muna Sa tapos may mong balay, kwaon ka hindi na. ko ako mabalik siya. Kay hindi ang sa una once hindi pareha subong nga pwede na diretsohon. Sa una pipila pagawa ka Lawig-lawig lawig-lawig after pa sa pamalayo, after lawig-lawig sang pa. betratal no pamalahi lawig pa ang preparasyon kag para sa babae it's a time for beauty rest preparation so both are excited. Yes. Ang bride excited, ang groom excited kay gusto niya lantawon kung ano ka gwapa pero hindi niya na ma-describe para amo nang ginamba sa aton leksyon ba nga ang gina-prepare sang Dios sa aton nga ginapaabot naton subo Beyond our hindi naton ma-describe beyond our imagination pero parehas sa bride tahom ini no kag kung ano ini katahom I believe we will all parehas sa gihambal diri sa Hebrewanon kapitulo 11 nga tanan sila siling diri sa bersikulo 39 tanan nga nagpati kay Kristo na pamatud-an sing maayo bangod sa ila pagtuo pero wala makabaton sa ginsaad. Versikulo 40 sanglit ang Dios may natigana nga maayo pa better. tungod sa aton. Grabe muna nga we hope to see, you know. Pero ang nakuha ko ni Pastor, hindi lang ang groom, kita excited, ang groom excited nga makitaan Si kita. Kristo excited, Pastor. Yes. Nga makikita sa iya bride. And if his people, kung iya mga katawhan amo ang bride, then excited ang Ginoo kung ano kita katahom sa iya nga pagbalik. And that's correct. No. Tila binasa una yang kaslon ka mo, hindi ka nakita ang... Hindi mo makita. Yes. Surprise. Yeah, surprise. Oh. Subong iya may tabon man pero kita anon. Kaya mong tang natabo sa kay Jacob, kag kay Leah, kag kay Rachel. Yes, what agad kita luxury of time. Malapit na. Wednesday, Sir Fred. Follow the Lamb. Follow the Lamb. Mayari din na mga sa first part niya, no? Kag amo ni ang dumdumang ko sang mga gagmay pabla kita magstorya gani sa klase. Kung magkadto sa langit, anong imo panon? Anong imo? Anong imuon mo? Anong imo panon to? Kung gamay pa mga story na dan pang bata, makaon sang tanan na prutas, tanan makuan sa mga sapat, kiti diri hindi naton mahimo mo. So ato na ginakwanta na lang na sa ato na imagination kung ano ka nami ang aton digto. Pero may mga point man diri ang ato na lesson na according sa different age category, kung ikaw kuno yan na igo sa mga may edad-edad na gusto mo na yan, maduula na niya ang mga balatian, mga sakit-sakit sa ngawas, o kakapoy, gusto mo na matapos ang hinatanan. Pero ang ato na lesson, isa na diri, na doon ginapakita niya, ang diretso yan na punto is to be with the Lord, with the Lamb, na sa Ginoong Hesus. So, isa na to na makita, wherever His people, His sheep, dito sa langit, mangin kaupod kita kay Kristo. Siguro malimtan tani ang mga gindamgo na to magsakay sa mga sapat, di magkaon sa mga prutas, no makadto kita sa tree of life, amo na mga handom-handom mo na ano ang tsura sang ina na mga bagay. But siguro pag abot sina na time, we will enjoy having be with Jesus. Akong gina-imagine, kung tanan, pila ka milyon man siguro makapalangit, basi nagadinaguso to kay Kristo. Kay kung amo nang balatyagon naton, mainagaway kita guro kay Kristo kung sino makwan. But for eternity, we will enjoy His presence. So, that's the message sang ay ninakwan na we follow. Doc Rap, in theological perspective. Kaya dito na kita sa langit. And then, why the lamp gyapon? Nga ang lamp gyapon. Anong punto man? What is the significance of the lamp? Nga we have to be excited when dito na kita sa langit, makita natin siya. Amo man akon nga pamangkot.
Nga nga wala ginambal Jesus, nga alam bang ginambal. Nagkanto ako sa language, sa use of language. Siyempre, ginlantaw ko si Juan, nagsulat sang dako nga Juan, kag si Juan nagsulat man sang Book of Revelation, no? So, the same language nga gingamit nila, si John the Baptist naghambal man, Behold the Lamb. So, si Kristo mo ang lamb nga ginlansang sa Kalbaryo sa cross. Sa cross. Kag amo na ang ano kung nga ang lamb ang gihapon ang gigamit gigamit ang term bala. In a sense nga the lamb brings us to holiness. Yes. Actually, kung ang tawag sini sa istorya ni Abraham kag ni Isaac, theologically kag sa concept sa sanctuary, it is the lamb and it is the blood of the lamb that brings us to the presence of God. Yes. And once we are in the presence of God, the lamb continues to go. Hindi lang siya nagpabilin wala siya na hindi static ang lamp Padayon siya ang iyang dugo, padayon nga gina-apply kung diin man padulong. Kag it moves from the courtyard to holy place to the most holy place, and it even comes out. So kung diin ang lamb magsunod man, no? In other words, para sa akon pastor, nga lamb in a sense nga Jesus as the lamb is the type of the sacrifice that brings us, nga nagdala sa aton dito sa kaluwasan. Kag gusto sa sini nga lamb nga hindi lang kita maluwas sa sala, dalon pagid kita niya dito sa langit. Muna nga aton leksyon nagambal nga kung gusto kita magsunod sa lamb sa langit, kinanglan nagasunod na kita sa lamb diri pa lang sa lupa. Okay. Yes, Doc Rap ka namin isang punto mo. Maidugang ko. Why lamb ang term na ginagamit? It is because if not of the lamb, wala kita sa langit. Yes. Iti, ang lamb na naog na di mo. Kag naghatag sang bugo siya tanan. We have to be very excited sang tao, sang individual nga nagsakripisyo para lang makalakat kita sa langit. Amo bala na, one time nakakadto kami sa Europe. Hindi amon kwarta. Somebody paid for us. We have to pay respect. Excited kami nga magkita sa iya. May mga pasalubong kami because we have to give him or them thanks. Pasalamat nga. Because of you, we are here in Europe. Di kalibot kami sa pila ka mga nasyon to. That's the same figure of idea, imagination nga atong wala na kita panahon. Wala ta oras no, bro. Dugaga ko pa itong lamb kay because in the context ni Isaac bala kag sacrifice ni Isaac. Dira ko na makita ang ginambal ng pastor ba nga ang lamb comes from nowhere. I mean, halin siya gin-provide siya sa Ginoo bala. Sa gambal mo halin siya sa langit ya ang lamb, no? In other words, mga kauturan, no? Sa sininga kalibutan, without knowing the lamb and following the lamb, hindi kita makaabot kundiin kita diin halin ang lamb. Kundiin kita dalon sang lamb. Kay ang lamb lang nakabalo, kundiin siya naghalin. Ma-excited kita. Magkamukupod sa iya, magsunod sa iya. Kaya kabalo kita ang the best gid nga hatag niya sa aton. Sir, last take ni mo, sir. Subong man nasa bahin sa Thursday amo na sa sugpon kay pastor na ang invitation is still come. Kung masunod kita kay siya ang nakabalo sang dalanon sa insakto na dalan. Gani diri naga panumdum sa aton mga kulturans. Tunga man sa aton mga pagkasandad, kisa gakalipat kita. The invitation is always to follow him. Yeah, to follow him. Kag ang invitation halin siya is to come. Wala na sa iban. Kag diri to live in eternity in heaven. Siguro aton i-focus na not on the benefits of being in heaven ang aton na i-enjoy, but to be with him, with Jesus, na ginrepresent sa lamb naton
dira naton i-focus na siya ang aton na manluluwas pagi sa iya mangko naton ang ini nakabuhi so that we will enjoy ang eternidad sa walay katubtuban because of being Christ gani isa ini ka pagpahanumdum sa aton sa subong nation sa wala pa ina na maabot hindi na kita maggulat sa mga mirakulo na matabo sa aton kabuhi na magdesider na kita the invitation is every day sa aton na ginahatag to come to Him. Doc Raf. Yes, mga kauturan, no? Amo ni ang aton nga buhi nga handom nga kabay pa mag-abot na gid si Jesus Christ. Kag maka-enjoy kita tanan sa pag palapit dira sa iya. I believe ang invitation to come is for everybody, para sa tanan. Kag ang masakit lang sa mga istorya ni Jesus Christ is hindi tanan eh. Hindi tanan. Madamo ang balibad, balibad. no? Sang pagpanawagan nga come palapit kag kabay pa mga kauturan kita no nga nagpalapit kay Kristo hindi na tani kita maghalin padayon kita nga magsibsib magharab no sa upod ang lamp no kag one day upod na gid naton ang lamp face to face kag in a literal sense matabo na ang Revelation chapter 21 verse 3, behold, the tabernacle of God is with men. Yeah, mga kauturan sa aton nga pagtubo kay Kristo. Hindi lang kita hasta nga magtubo, magmahon kita kag maabot kita ng adlaw nga mag-enjoy, magpangalipay kita sa ani, sa harvest nga amo na ang kabuhi nga walay katapusan. Yes. Sa hindi pa si Doc Raf ang magpangamuyo o mga kauturan. Akto na pasalamat naton sa aton mga sponsors. Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilima, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Ido and Femidon Bandes, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Dr. Irwin and Dr. Roda Ardenico, Sister Antipas Piedad, Sister Marlobel Hiruta Lurin, Ma'am Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Doc and Ivy Hope, Leopold and Ivy Hope Balijong. Yes, Doc. Pangamuyo kita. Amay nga balaan niya ikaw sa katasaan sa mga langit. Yes, Lord, ang amon pag-ampo. Kabay pa ikaw magabalik na sa sininga kalibutan. Kag imo na kuwaon ang imo nga palangga nga mga katawhan. Kag kabay pa Ginoo kami nga nagapadayon sa paglantaw sang sina nga paglaom nga hatag sa amon sang buhi nga tuo kag pag-alagad sa imo kada adlaw. Hindi ini mawala sa amon kasing-kasing. Padayon kami nga magalantaw dira kag padayon kami nga magakapot sa sini nga saad Ginoo. Kabay pa nga bisan isa sa amon wala sing madula upod sa membro sa amon panimalay. Padayon Ginoo nga i-bless ang amon nga programa, ini nga programa nga kabay pa padayon pa ini nga dasig sa mga kauturan namon sa tibuok kalibutan, pinaagi sa pagsibya sini sa kahanginan kag pinaagi man sa YouTube kag ini social media. Kabay pa Ginoo, i-bless nimo kung ang bag-o naman nga leksyon nga magabot kami tanan malipayon naman padayon nga magatuon hangtod Ginoo sa imo nga pagbalik. Amo ini ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.